Mayor Jerry Treñas gipasalamatan ang mga empleyado, pumuluyo ang mga negosyante kadungan sa ika-85 nga Charter Day celebration sa siyudad sang Iloilo. Matahom, mainuswagon kag puno sang hando. Sa sini nga paagi mahimo ilaragwa ang siyudad sang Iloilo, umpisa nga iniging tukod 85 ka tuig ang nakaligan. Para kay Mayor Jerry Treñas, malayo na ang nalabutan siyang siyudad kag kinahanglan lang nga padayunon ang pagbuniligay para malabot ang kauswagan. Kadungan sang 85th Charter Day celebration sa buong adlaw, ginpasalamatan ni Mayor Treñas ang mga empleyado sang gobyerno bangod sang ila serbisyo. Ginpasalamatan man sini ang mga pumuluyo bangod sang ila kooperasyon kag mga negosyante bangod sang ila suporta ilabi na sa panahon sa pandemya. 85 years na kita, kalayo na sang nalabutan ng syudad, no? And gin-award na mga outstanding mga employees kag mga department heads. At the same time, sa 25th, upunta ang top 10 nga payers ang real property tax kag business taxes, both may corporate, may ara individual. Nga tagantay sila sa mga award or certificates. Kaya, they ensured that Iloilo continues to be relevant. Iloilo is one of the most attractive places to invest in. And even in the time of the pandemic, with the help of these business men and corporations, Iloilo was able to get a surplus of almost 500 million. Bangod sang maayong kahimtangan sang syudad, luyag ni Mayor Jerry Treñas nga padayunon ang pagpaninguha para makahatag sang maayong nga serbisyo sa pumuluyo, ilabi na sa kayong lawas kag edukasyon. Luyag man sini nga makahatag sang maayong nga palangabuhian kag oportunidad, rason ang pagpakaayos sang mga merkado. Para sa alkalde, hindi mangin epektibo ang mga lider kung wala sang suporta gikan sa pumuluyo. Gani dako gid ang pasalamat sini sa mga Ilonggo nga wala sang untat sa paghatag sang bulig para matibo ang syudad, ilabi na sa patag sang negosyo kag ekonomiya. Governance is a shared responsibility between the governors and the governed. As long as everyone helps, ang mga challenges natin hindi mabudlay. Handom ni Treñas, mangin livable kag sustainable ang syudad sang Iloilo kag malabot lamang ini kung mayaras ang pagsalig ang mga pumuluyo para malabot ang kauswagan. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.